Sa Setyembre 7, 2022 mga kaaksyon, isa ka concerned citizen ang nagpalayag nga may isabla ka ido nga nabungguan sang isa ka motorsiklo diri man sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ginsundan sa ni sa pila pagid ka mga report nga kung sariin may mga luntad man nga may insidente o kung aksidente nga naipit ang mga ido mga kaaksyon kag ang masubo ini nagresulta sa ilaman nga kamatayon. Sa isa ka Facebook post, ginpahayag ni Liebel Guadalupe nga nabungguan ang ido sa tubang mismo sang ilang nga balay na paralyze ini apang ti buhi. Nagpabutsag man diri ang concerned citizen nga kung hindi ini no pagkuhaon sa nagapanag-iya, plano niya ini mga kaakson nga i-adapt ang ido. Sa sudad sang Baguio, ginmando na ni Mayor Benjamin Magalyong ang hugot nga implementasyon sang Animal Welfare Act of 1998 o kunamuning lahi nga naghatag proteksyon sa mga kasapatan. Ini kasunod mga kaakson sa report nga may duha ka kaso na sang pagpatay kapag ihaw sang ido sa basudad mismo sang Baguio. Ang Philippine Animal Society Welfare amo ang nagakampanya man sa karon nga mabuligan pagid ang publiko nga maedukar sa husto nga pag-atipan sang mga kasapatan. Diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod, may organisasyon man nga padayon nga nagkakampanya sa responsable nga pagtatap o kon pag-atipan sang mga ido. Amo ni mga kaakson ang BAC Project. Sining hapon ibalo naton abi ang ining proyekto mga kaakson kag ang ila panawagan sa publiko. Kaupod naton sining hapon si Trisha Shane Cabanillas ang member advocate sang BAC Project. Shane, good afternoon. Live ikaw diri sa Action Radio pod mo si Action John Digas. Hello Shane, good afternoon. Good afternoon, Action John. Bakiaman ka ba? Yes, good afternoon. Thank you ginaw sa imong time diri sa Action Radio. Basically, ang concern naton is about sa welfare sa mga kasapatan, ilabi na sa mga ido. Can you please tell us, diri sa Bacolod City kag Negros Occidental, may arab lagyapon mga report sa mga ginatuwag naton nga animal cruelty o kung may ara kada ano ang datos subong man kag ang status sa diri sa aton lugar? Bakit ganda mo, good Japon sa mga ginareport, hindi lang sa aming page, kundi sa ibang pagod na mga organizations na gahatag sa advokasya para sa mayo nga pagtatap sa mga kasapatan dito sa Negros. Sa usually, ang ila ginahambal is owner neglect. So, gasugod good sa mga owners na una-una nagwa sang ido, nagwa sang koren, nagwa sang kasapatan, tapos ang huli na-realize nila na hindi fit sa ilang pagtatap sang mga kasapatan na ini, kagkakalid na sa neglect. So, ang nangyayad na ara, so report sa amon sa isa ka sa division, kung diin daw ginapapadakot na lang nila sa pound ang mga ido. Kaya daw hindi nila maharap alam. Pag ang subo dira kay sa pound, although may ara kita pasilipit dito, subo bigla nga dira na lang makadto ang kabuhi sa atin sa kasapatan. Kaya ang kinanglanin nila is ang pag-share sa ila ang mga tao nga makabulig sila, makapalangga sila. Pag magturing naman sa datos, status, ang inyong mga aligasyon, pag ang iba na mga proof na ginaamat-amat din sa mga organizations, although right now, hindi gusto sila nakusog ang pagbato ay in every 10 stray dog. Okay. That's just one rescuer, balahaw. And hindi gusto sila na makatuan din naman ang parang nag-gasi ng land. Pero ang efforts namin sini, especially sa BAC Project, dinasrin namin ang tanong na report sa Council o dira ang pinaka-agent ang mga siyang ginauna katuan tapos si start balado downward once na ma-address na naman ang pinaka-grade na jacket pinahanglang bulid sa kasapatan din at kami sa next naman na agent and then next and ang pagsabi ko is ang sabato ang ibang mga organization ang maniilang na implementa. Okay. Ang sunod na din nga question, nga ayahan. Nung nga ayahan nagkakatabo ni ang hindi maayo nga pagtatarabla sa mga ido o kung ang pag-atipan hindi mahayo sa mga owner o kung ang pagkabig nila mismo sa mga ginabantayan o kung sa mga kasapatan nga ara dira sa ila Shane. Well, action dyan, duwa na da ka-factors ang ginatulot namin. Ang first is, nang parito ka nga kang ginagambal na mga owners na manamian kung sapat kung tutoy pa lang, kung gamay pa lang ako rin, or babies pa lang sila. Pero sa ilo nalila sila nga mas damo sila priorities iban, ay sa dagat sila focus ang mga bata sila, tapos alibig sa kasapatan. So maano nila nga ay hindi galit kaya maatipan ng hidro o ang korin.
Mara man nga tungod sa mistreatment man siyang pagkalako sa sapat, dadako nga pintas ang sapat, mga gapangagat, mga ibang na hindi makontrol. So, na, dahil dakapo nila nga, since hindi nila makontrol ang sapat, hindi na lang nila pag-alagaan. Kahit mo ara man nga sadly, katamaran yung bigla sa mga tao sa pag-tatap sa inyong mga kasapatan, sa kulang sa effort. Okay. Ang isa naman is, ang mga diretsyo, dalangan naka-free. So, may ara ka sapat sa mga gintabayan, tapos tungod sa wala sa nakapon, magbatay ni sa lansangan sa gadugang ang population sa street, sa hindi ka man din hambara, kundyan nga tanang na tao na namian sa sapat mo. So, ang neglect, dahalin man sa diretsyo sa mga street sa kundyan. Okay. So kung amunin ka katabo sa ilang, ulihin na nila na realize nga do hindi gid sila gari amo na sa pagtatap sa kasapatan, anong inyo gina-advise sa publiko? Anong advice ninyo sa ila, Shane? Actually, as in ganda mo, kami advice na ginadala sa among mission and vision sa Back Project PH. So, ang first diba is ang para sa street. So, ang ginapakilabig naman na mag-foster or mag-adapt sa mga kasapatan, wala ko naman sa pagtalangga ang mga tao, kay is ang adaan ginapili ang may mga breed, ang halin sa shop. So, ang among nga advocacy, ang isa namin sa advocacy is adapt and shop, diba? So, damo-damo, nga daan system or ara nga daan ng mga kasapatan na sinalang sang bulig pa. Di tayo lang mapagpalangga sa ila, ma-okay na sila. So, ang isa pa din naman is ang pag-edukar sang kadamaan, sang kung ano ang sinanglan sang attentat. So, damo, dalang pagpati nila nga pakaunan ng ang sapat o tagaan ng tubig, bitang ng sakilid, okay na, mara kaiba nga, ginahugot lang nila, ginaserve as guardia sa ila balay. So, ginatry na namin dismantle sa quick na mga orientations every time na i-free kami na kapon, o di sa short conversations, kung may malabyan kami din ng mga sapat, pag may tagiya nga na-identify, dinapakadyo namin ang edukasyon na sinanglan nila sa ila. Pag may alam nga positive response, mayroon man iban nga, kumbaga pessimistic balahaw o dahil mahikay pa sa ila and abilities na mag-tatap sa mga kasapatan. So, ginatry din naman sila educate. Tapos, ang namansin ko pag nakapon, isama na naman sa pinakagusto dito sa syudad, sa Bacolod, sa Bilog na Negros, kung doon kapon na mga kasapatan. Kaya, mas sinanglan pa nga daan buligan ang mga ari na din na na kasapatan sa kalibutan. Okay. Mas nami bigla kung nakapula sila kay dalasan manisangis sa kanser, dalasan sa paglagaw, kag pagkadila sa aton nga mga alaga, kagabulog na nga hindi na sila mag-spread sa population para mag-create sa masama pa nga problema. Ang pinakalas naman is general ang bigla nga mga buhay ang kasapatan nga wala sang pag-antos, wala sang pag-abudlay, pagtuno sang pagpalangga. On your rough estimate, kamo sa Back Project, pila subong ka mga ido ang inyo nga ginatatap? Rough estimate nila ako dyan, 200 plus. Bayan nga na ang ara pa sa vet, subong nga gina-rescue. Mara kami sabing isalid sa mabinaligon na vet which is one dito ngayon, Bacolod. Okay. Kasi sila sa Lapis East. And sila po ang gabulog sa amon sa pagtatap sa mga mag-ulang rescue pag sinanglan din pa ayun before i-undergo sa adoption. Tapos mayara man kami ginabaligan sa pound ng mga dogs. Lapit na sila subong ng 100 kabilog ang ala sa pound. Ang mayara man iba nga ginafoster, ang iba naman nga volunteers. Pag mayara man nga ala subong sa channel naman sa Granada nga mga kurin. Damo nagka-question sa iban, especially sa mga advocate kaangay sa inyo. Pero pamangkot, Shane, ano ang rason? Why you are strongly advocating for animal welfare? Simple lang na dapat dyan, ang atin yung mga kasapatan, wala sila chance nga magambay sa ilang mga sinanglan. Wala sila din tagaan sa abilidad na nagreklamo sa ila kaugalingan, wala sila din tagaan chance nga ng tagaan sila sa ila own goal. So, kita nga may privilege, kita nga may tempo, kita nga may mga resources, kita dapat ang mag-iyo sa ila. Kaya ang mga domesticated animals, sa atin, nila dependent mo sila sa atin. Pag gamay lang nila pagbalik sa atin environment, sila, they are also members of our ecosystem, of our environment. And if we need to give justice to the climate, we also need to give justice to its animals. Kaya sila niyang isa sa mga pinakadako na factors sa nga functioning sa ating ecosystem.
Kag kinahanglan talang gud sila tagaan sa pagpalangga kag sample na kinahanglan nila by fostering, giving, or letting adopters, responsible adopters, adopt them. Kag of course, pag-advocate sa mga tao na gusto nga mag-alaga sa ulihi, kag sa mga tao nga may alaga na pero hindi pasakto ang pag-alaga nila sa kasapatan. So both silingon Shane as sa subong sige gyapon pag-rescue kag pag open sa adoption ang BAC project. Currently, ang amin na ginapa-open na adoption is for those na ginafoster sa individual volunteers na mo na dyan. Kaya sa nandigad, may ongoing kami na adoption drive sa City Town, kung hindi na kinahanglan, di na ipagaon na sa mga ido ay hindi healthy ang environment na ala sila sa isa ka-enclosed space. So right now, din put on hold na kaya may mga balatian, nagalapta dito nga din-action na naman subong. So, dasige kami sang pag-rescue sa mga gakinahanglan, even if daw kabudlay sa budget subong kag sa plastada sa ekonomiya. Pero ginatingahaan gid namon Japon nga mabuligan ang kinahanglan biligan. Pero ang BAC project is a non-profit organization, di ba la? Yes, akin dyan. At least this is just all for advocacies and all of you are volunteer advocates. Anong aton nga luyag ipalabot Shane sa publiko, ilabi na sa mga pet owners kag sa gusto pagid magsagod sang kasapatan? Sa tanan mo tagatag kalamati ng ginapangabaylan namon nga hinuunod ang tanan nga pwede mo mahimo. Hindi lang para sa inyo nga mga pet, hindi para sa tanan nga masaktuhan nyo nga mga kasapatan sa dalan. Kaya kita gud ni ang may chance nga magbulig sa ila kay maghatag sa kinahanglan nila bisan gamay lang nga pagkaon din ay bitang sagya sa inyo balay para makakaon ang fish. Kag sabay pa nga ipakapon sa mga wala pa nakapakapon, sabay pa nga ipakapon ninyo ang inyong mga pet sa damo-damo sa benefit, kag pwede nyo na message amon food kung may mga pinahanglan kamo mga questions na kinahanglan sabton. Kag overall ako dyan ang amon lang gud na pangabay sa publiko nga hindi gud nila pagpabayaan ang aton nga kasapatan. Okay, thank you so much Tricia Shane Cabanillas, advocate member sang BAC project. Good afternoon.